Mga puso, bilib, grade 6 student nga taga Banwasang Murcia nagakabit sa kable para lang makatabok padulong sa iya eskwelahan sa Bacolod City. Ang iya pinasayang istorya gintutugan ni Aileen Pedreso. Daw kasubo nga naga-adventure lang samtang naga-zipline ang ini nga bata nga lalaki. Pero hindi ini lingaw-lingaw lang. Ini na ang nanging kabuhi sang 12 anyos nga si L. James Ritiza sa kada magpadulong sa eskwelahan sa Alberto D. Arceo Senior Elementary School sa Barangay Alangkilan sa Bacolod City. Upod sini ang amay nga si Ricky nga nagkakabit sa kable halin sa nabukid nga bahin sa Murcia sa Barangay Santa Cruz. Suno kay James, ini na ang pinakalapit o kung shortcut para mas madasig nga makatabok sa syudad. Layo man ang ginalakat sini kag sang iya amay antis makalabot sa bahin sa bukid kung sariin sila umpisa nga magatabok sa kable. May alternatibo nga alagyan apang yara sa 30 minutos, tub-tub isa ka oras pa antis sila makalabot sa Barangay Alangilan. Gani na andan na sa pamilya ka mga himata sini nga naga-eskwela man sa syudad nga magkabit sa kable para makatabok. Wala na ini nagabatsyag sang kakulba. Bangod na anda na sini ang ini nga buluhaton. Sing grade 3 ko, daw nakulbaan pa ko kay una-una ko itong sakay. Doon nasanay na ko. May seatbelt man kong akon. Tapos si Papa, may harap man sing iya. Tapos kinaguyod lang ako. Aminado si James nga pagpanghangkat ang pagkabit sa kable kung maulano ng tiyempo. Apang initanan, iya ginitinghuan nga mga lampuasan para lang makapadayon bilang grade 6. Saksi ang pila ka mga manunudlo sa dedikasyon sini. Biskan amo na nakalayo ang iya nga gina-travel. Na makita mo gid Japon nga do hindi siya bala naga-struggle gid. Wala gid siya late kag tapos wala man siya absent. Sa iya nga pagkabit-kabit sa kable is not just the way of their life but to show to us nga bisan ano gali kabudlay. Kung gusto niya gid nga mag-asenso ang iya nga pangabuhi, makaya niya gid. Ang amay ni James nga iya kaupod sa adlaw-adlaw, nagapasalamat sa mga nakahangop sa ila sitwasyon. Nagalao man ini nga sa pila ka adlaw, magabunga ang sakripisyo sa iya nga anak. Eskwela lang mayo din, kay pila ka adlaw maabot mo kitang imo nga handom. Ang handom ni James. Siman. Gusto mo sa kay Barco? Oo. Promisa ni James, labuton sini ang handom agud sa pila ka adlaw. Makasaylo na sila sa puluyan sa lugar kung sa diin hindi na niya kinahanglan mag-zipline para lang makatabok. Pero subong, padayon ng ini nga magkakabit sa kable, padulong sa iya mga handom. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.